Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, 52 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports. Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Las 4:54 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat mayong hapon na naman. Yari kita sa Pizza 9 na sa bulan sa nga Disyembre 2020, December 9, 2020. 16 Dias na lamang Pasko na kag 23 kaadlaw naman. Magasaulog na kita sang bagong tuig, ang tuig 2021. Inyo pala tunturan Lunes, Tubtob, Sabado, las 4:30, Tubtob, alas 6 ang gabi. Action Reports After Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon Herboya. Maging kaupod naman natin liwat ang ato sa mga action unit reporters. Ato sa mga correspondents sa nagkalain-laing nga bahin sa Negros Occidental. Dili sa bahin sa News Center sa mga balita na sula kaiban pa. Action na ang defensor ato sa patrol. Nagalibot temprano pa sa holiday season. Every Wednesday, ato sa lady reporter, Action Eden Faye Aboso, with Action Nixon Tahom. Ang ato sa tiyempo, mayad miyad na rin sa may surad sa Bacolod, ambot lang sa ibang banwa kag surad. Amo sa ba ng tiyempo ninyo dra? Siguro gapati kita nga kung anong tiyempo na rin sa Bacolod. Amo man ang tiyempo dra sa inyo sa lugar. Ay humalan ka ina maka-aksyon o do nga mayara sa nga jotay nga pag-oom-goom. Pero wagi man ng pagatupa sa ulan diri sa sunod sa Bacolod. Makulukanay ang ato sa nga tiyempo kon panahon. Kabay pa nga sa pagtapos ring mga nagkalabilin nga inadlaw o kon petsa sang bulan sa nga Disyembre kon tuig 2020. Nangin maayong tiyempo, nangin maayo man ang dalagan sang kaso sang COVID-19. Hindi lang magadugang kagkabay pa nga mag-alalayo na ang mga gentapikan sining sahi nga kagaw. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 4:56 inyo ka-aksyon na Marlon Herboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ang mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan sumungged nga mga tanion ang Emergency Operations Center kon EOC sa surad sa Bacolod sa pagpamuno ni Mayor Bing Leonardia. Nagapatigayon subong sa presentasyon. Press conference sa gusto ang plastaraman sa Bacolod nun kag Negrosanon kung nano ang libang ulihi na impormasyon angot sa kampanya sa ato sa lokal nga gobyerno kontra sa COVID-19. December 9 na kita subong maka-aksyon kadamo sang Bacolod nun nagligad nga bulan ang nagapamangkot ko na balasan ogid naton maangkon ang ginatawag nga new normal nga sitwasyon. Pero hindi pa naguro matabo na maka-aksyon kabang tiya mayara sa nagadugang pa. Nakasos ang COVID-19 ti hasta lang kita maka-aksyon sa MGCQ ginatawag nga quarantine mode, quarantine na classification
quarantine status ang Modified General Community Quarantine pareho man sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pag inabot sa mga nagapalauli nga bakulod nun kag Negrosanon, amat-amat na nga nagadamo. Pero petsa sa pagpauli dapat tandaan, importante nga mahibaluan. Bangod base magtuon ang petsa nga mayara sang implementasyon sa ginatuwag nga moratorium. Una sa balita, una sa aksyon. Madamo na nga mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental ang nagapangabay sa regional nga opisina, regional nga talatapan sang Interagency Task Force kon IATF. Ang iba natapos na makaakson pero may apat pagali. Subong ginahurat pang desisyon kung aprobahan o kung hindi. Kining apat sa linyada kawayay hinubaan manaplak kagalatrava. Ang rason palariho lamang para makagulugin hawaman ng iban sa mga lugar. Ang ilan sa mga lugar sa pagpreparar sa mga quarantine facilities. Para hindi man maginutok hindi man magdinagsa kag magsululubra ang ginawaton ng mga persona nga nagaabot sa ila sa banwa kon syudad. Ang province-wide nga implementasyon sa moratorium makaakson nga naprobahan na liwat gin pahibalo sang commander sa PIMT, Provincial Incident Management Team, na si Dr. Kailian. Bilog nga Negros Occidental ang pag-implementar sini. May dialabot ang sunod sa Bacolod. Bangod ang Bacolod City makaaksyon maisiparado man ang atikang pagsurundan bilang kapital kaysa ka highly urbanized nga syudad. Ang moratorium sa pagbaton sa mga magapauli nga LSIs, ang locally stranded individuals, ROF, ang returning overseas Filipinos, ang OFWs, overseas Filipino workers. Pati gani makaakson na mga nagapangayaw mga nagapangayaw nga kartaps, karga tapas, mga sakada. Halin sa iba sa nga probinsya, damo na ni sila libo, sobrang libo na ni sila dari sa Negros Occidental. Ang tuyo nila para walang mag-obras kampo Karga o kung tapas. Dapat una tapas no, antis karga. Galing kay naanda na sa mga Negrosanon ang ginatawag kartaps, ang karga tapas. Pansaligan lang ko ang taga Negros nga mag-obras kampo, nagadjutay sila nga nagadjutay. Ay ang kalaban na makaakso rin nagadulhog may sabay sunod sa Bacolod. Naga-obra bilang call center agent, naga-obra sa construction. Manlain diya ang obrahanay sa Bacolod ikumpara sa iba sa mga banwa kag syudad. So ang resulta, ang mga nagakarga tapas dali sa mga katubuhan maka-aksyon sa kampo, mga pangayaw ina sila. Kalabanan halin sa probinsya sa Antique, Aklan. Ang iban halin man sa Negros Oriental. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ina sila maka-aksyon ang mga sugarcane o kon migrant, mga migratory sugarcane workers. Damo-damo sila arin na dari gatener sa may Negros Occidental. Pero mayara sa province-wide nga implementasyon sa moratorium sa paggabato na kon arrival sa sining mga nagasunod, nagabisita, nagapauli diri sa Negros Occidental. December 24, bispera sang Pasko. Adlaw mismo sang Pasko, December 25. Bispera sang bagong tuig, December 31. Kagadlaw mismo sang bagong tuig, January 1. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ng apat kaadlaw nga moratorium province-wide nga ginaprobahan na una nga daan sang regional IATF. Ang sunod sang Sagayho, buwas nga adlaw Disyembre 10, nagatapos naman ang ila sa nga moratorium. Ang moratorium nila nagsugod Nobyembre 26. Mot silingon pag Disyembre 11. Ang Sagay City pwede na nga liwat ni makabaton. Magluwas kung mayara sila sa ginpadalamang to nga nagkapending bruti. Sa record kaya nagpresentar ni Dr. Zefard Kailian makaakson. Apat to ka mga lugar lang ang may pending pa nga application para sa moratorium.
Ang kawayan hinubaan manaplaka kala travel. Basi away naman nag-ayo sa extension ng sunod sa Sagaya. Basi preparado naman sila sa liwat ng pagbaton sa mga nagapauli nagasunod dira nga mga persona. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibasa nga balita sa bahin sang lokal? Tricycad kag rolling stores. Oy ginpanagtag sang syudad sa 63 ka Bacolod nun. Subong lamang nga hapon. Maayo kag mabulubog na pamatian sa dalunggan nga sa isang balita. Bangod piho nga ini ang mapuslan gid sa mga pigado kag mga isang kahig isang tuka nga mga tinuga diri sa Bacolod. Ang 63 nagbaton sa tricycad para magbiyahe kag makwartahan. Mayara pa sang 15 mag-aksyon ginatagan sa ginatuwag nga rolling store. Pwede plastaran sang anuman nga inugbaligya. Rolling store. Kabahin sa Sustainable Livelihood Program, Livelihood Assistance Program sang DSSD Bacolod. Ang kwarta o kon pondo gingasto halin ini sa DSWD. Ang ikaduwa nga grupo sa mga benepisyaryo, posilingon may ikaduwa pa nga batch sang mga benepisyaryo ang makabaton pagay sa siling ayuda o kon bulig makaaksyon ihatag sa ila sa Disyembre 11. May 49 naman ka tricycad kag 19 ka mga rolling stores. Di kon tricycad makaaksyon medyo dali niya makwartahan. Pero kung rolling store, pareho man nga dali man ang makwartahan. Pero ang pamangkot maka-aksyon sa rolling stores, kung paano ina ma-sustainer sang benepisyaro ko nagabaligya. Kaya kung mag-rolling store, nga kung imo malang i-plaster da nga way kabasang baligya, anong maganar mo, way man hindi man makwartahan. So, importante nga mayara sang kapital ang ining benepisyaryo. Hindi na ni bag-o nga rolling stores nga proyekto sa Bacolod. Dugay na sa pang mga tinuig, damo naman sa ginatagan sinihalin man sa ato sa gobyerno. Pero subong ini mga rolling stores ang kalabanan ang ginhatag para naglililigad pa nga mga tinuig to. May mga rolling stores na nga ginpanagtag sa mga benepisyaryo diri sa proyekto man sa ato sa gobyerno nagligad nga mga tinuig. Karong kalabanan mga ka-aksyon, pareho ni isang karito, mga karito, dito idang ginagamit na malasang galibod ay scramble, dumamo na siya. Marasa ang ginimo nila nga prastaran da sang pwede babakal, rolling stores maka-aksyon na kulo karito siya. Ang iban maka-aksyon, nagaloko sili sandalan na, way na unod, binabayan, importante, masustener, nag-importante sa mga benepisyaryo sa ning proyekto, halungin niyo ining palangabuhian. Kaya kung maayo man lang kang makahatag sang alimantar sa inyo base sa ulihi balaan sa gobyerno, dayawon kamo sang gobyerno, kag dugangan pa na sang gobyerno. Kasi kung balaan nila ngo maayo magnegosyo niyo, aber ariho idugang daho. Hindi man na madingot ang gobyerno kung balaan nila nga nagapaningguha ang isa ka tinuga, ang isa ka persona nga una ginbuligan nila. Ina kung tutuod ang pagbudag sa gobyerno. Pero kung base, kung lahog-lahog, mabalakag daw papugi points kag papugi effects lang, ambot sa karabaw nga ginatungtungan sa likod sang langaw. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga ginatuwag nga nomads of the sea o kon sea nomads. Magsiling ka nomads, NOMADS. Amo na sila mga tinuga nga way balasang ginatiniran lawig nga isak lugar. Galambiyong nislaya, grupo nomads. Sea Dwelling Tribe. Isa bantog na tawag sa aton, di mo na sila mga badyaw. Ang pamangkot na rin manabilin pala diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Amaning pagpanguhit, hatag sobre, saka sa lakyan, patik-patik, saot-saot para lang mga sang kwarta. Amo nang gawi sa mga badyaw mag-aksyon. Pero subong kalabanan sa ila, 136 taran sila, ato na.
sa ila sa naging halinan nga lugar sa Mindanao. Una sa balita, una sa aksyon. Pero sa pamangkot, hindi ayhan nga basi magbalik pa sila liwat diri sa Negros Occidental o kon Bacolod. Ang sabat sa na maka-aksyon, why pa piho? Pwede sa gyapon nga makabalik. Suno ka PIMT o kon PIMT Commander Kailian. Si Kailian ti isa lamang ini sa mga nagbulig para makapauli. Ini mga badyaw. 136 sa nagaling sa Sagaya kag Victoria City. May kwarta na sila, may pagkaon kag panapton pa. Isinoabing mamalibad nga badyaw ko namo ng hatag simo man. Pero kung maubos gasto nila, yatong kwarta ginpadala sa ila, basi kibot ang Negrosanon kag Bacolodon bla. Nga basi buwas o kon sunod nga adlaw, ari naman sila nagalinambiyong mga nabilin nga badyaw nga ari gihapon makita sa Bacolod kag Negros Occidental. Mabudlay na sa papulion hambal di kalyan. Amo na silang mabulubudlay na ayoon, pipion nga po hindi ka makabalik sa lugar ninyo. Kay gali, nakapangasawa o kung nakapamana sila. Nga taga Bacolod kag taga Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Kasi may mga nabihag man sila nga Bacolod noon kag Negrosanon, kundi dire na sila nag-restar, dire sila nagpangabuhi na. Sa bahin naman sang Balita Nasyonal. Sa mga mahilig dara kag sa mga may huyog sa masami, sa pagpalaoy-laoy sang tingog, libagon man akong kampiyon. Wala man sa tuno o kung pinalagpat ang lyrics o kung kaysa mayaraman o sobra pa ganit sa orihinal nga nagaamba ang tingog. Atensyon, pamati sa maayo bangod para ini sa inyo ining balita. Ang video kayo kon karaoke session sa selebrasyon sang Pasko kag bagong tuig. Uy, daw maabriyaw kag imbes palaoy-laoy. Kasi kon mangin nalindong pa sa disyertong inyo sining selebrasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang DILG Makaakson may panawagan subong sa mga LGUs, probinsya, banwa o konsyudad. Hambal sa nga DILG dapat pasar kamo sang ordinansa. Lokal nga kasuguan agud lubos nga dubilian. Hindi pagtugutan ang pagkanta sa karaoke sa nga Christmas kag New Year holidays para malikawan ang paglaton-laton sang kagaw nga korona. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dapat issue sang executive orders. Pwede man nga local ordinances o kon resolutions. Si Health Secretary Francisco Duque III, si Duque sa inisa sang pinakagrabe kapiyot, no? Kag sobra pa sang rugby kag glue nga nagapilit kag hindi makakaskakas sa administrasyon ni Presidente Duterte bisan pa nga madamo sa nagapadawagan nga magbiya na siya. Ano ay hanang bertod ni Duque? Yan na lang na. Ambal ni Duque mag-aksyon. Ang gobyerno una nang nagsiling nga magapagawa sila sang natuwag nga contingency plan sa posibleng post-holiday season surge sa coronavirus infections nationwide. Bot silingon mag-aksyon subong pa lang. Ginahandaan na inisang gobyerno ang posibleng pagdamo, pagbotsyog na naman sa kanabuon sang kaso sang COVID-19. Baw, kabay pa nga hindi lang bangod sa selebrasyon sang Pasko kag bagong tuig. Kasi basi damo pa na bilin kag way pa magamit nga mga face mask, face shield, o kon testing kits. Ang pamangkod na rin mag-aksyon bisan pa nga mayara sang lokal nga kasuguan, ordinansa, executive orders, o kon resolutions man, ang isa ka probinsya, banwa kon syudad, kon magabot ng Pasko kag bagong tuig nga selebrasyon. Ang pamangkod di matatapan ayhan sa mga otoridad, mabantayan ayhan sa mga otoridad ang tagsa ka mga balay para mapiho nga way sa nagakaraoke, way sa nagapalaoy-laoy tingog.
kag punggan ang pagsing-along, babatayan nila na. Oh, kalungo gani sa Aksyon Oliver. Una sa balita, una sa aksyon. Subong palang nga daan, gani ho, sa facial pa lang. Di bla? Tak-tak na ganing otoridad sa pagsaway sa mga tao, facial pa lang na. Na nakita na gid nila na ara nga lakat sa dalan. Aw mas more kung tagsak puloyan bantayan nyo. Na magsing-along o kung magkaraoke. Ang ila sa nga respondihan ang may mga reklamo, piho na ya. Di pwede nga nila pagrespondihan kung wais ang reklamo. Kung magsing-along kag kamo malang family members makakson ang balay nyo, rasto nga wayang. Way man aguro da, way man aguro problema da, no? Ang importante, hindi lang ang imbitar sa pangayaw. Kung isa ba lang kamos puloyan, ang balay nyo, rasto nga wayang. Hindi man silang butangan nyo sa sound system kay naya magkalarma naman na. Normal lang volume sang speaker sang inyo sa karaoke. Parang balantayan dari makakson naman niya. Dumalian ba lang pagkaraoke plus dumalian man ang pagpalupok sa New Year. Why na karaoke? Why na palupok? Amo nang siling ko kapon, tinluin nyo na ang taklob kaldero nyo na. Una sa balita, una sa aksyon. 5:13 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa saring bahin nato na hibaloon nanong observation report sa ato saring patrol. Ano ba lang nasiplatan sa ato saring patrol with action na Eden Navoso sa ila saring paggalibot-libot. Tamo na gidman sang mayara pagidman na mayara na nag-amat-amat na pamakal sang Christmas decorations, no? Sako na ang pangbutang sa mga Christmas lights. Bisan pa nga naga-antos, nagalukto kita sa amo sa ring pinasahi krisis dala sang COVID-19 pandemic. Ang espiritu sang Pasko hindi na madula sa aton niya. Aragid na. Observation report sa patrol with Action Eden. Mayong hapon, please kabin. Merry Christmas! Maninoy Marlon! Ano? Pasko ako din, ha? Ara, ikaw na yun dapat mapaswa sa ako niya. Oh. Kay, siyempre, Maninoy, taka mo, do kabudlay man nga ang ihada ang regalo sa Maninoy, no? Sana wow? Bisan sabay tiyutso pa. Pwede ang sobrang yapon. Gakadlaw kayo na. 28, ha? Pero, sige, Action Mar. Merry Christmas sa itong talaga. As you mentioned, Action Mar, may mga nakita naman kita nga nagasulod sa malls. Dati, hindi lang na sila Action Mar mag-window shopping. Sigurado, may mga baklon gina para manabi sila mga kinanglanon. Ang iban, kung may extra, nag-abot ng ilang at 13th month, dapat, ang iban Action Mar, hindi mo dapat, pero may iban gidya nga kung may extra sila, nag-quad Action Mar effort gid bakal sa mga dekorasyon para sinisaila nga mga balay Action Mar para merry kag colorful gid ang Christmas. Pero may iban ko Action Mar nga kilala nga pag-abot sang 13th month hapit na yun sa Blackland sang bugas Action Mar. Bakal isa ka sako nga bugas Action Mar, no? Tiyan mo na namin, subong production mar mo. Pwede mo na i-decorate, ma-colorful ang imo sininga kusina, kay may yellow o kung blue nga bugas, isa kasako, makaon yung action mar. Amo na iban nga, ano to? Perfect. Perfect. Sino na nga perfect man. Pero anyway, action mar, amat-amat naman, kay share ka lang, no? Ining si Margaret Keenan, Action Mar. Ining 90 years old, halin sa Coventry, England. Ang pinakauna nga tawo diri sa bugos nga kalibutan nga na tagaan sang Pfizer BioNTech nga COVID-19 vaccine Action Mar. Ibaloon tay na kung ano ang mangin resulta, kung ano abi Action Mar ang ways nila nga mapamatud-an nga effective gid ni ang virus. Ikabalorman kita kalawig ba ni sa mga clinical trials nga ginpatigan man sa aton sini nga mga health experts antes ini Action Mar ginpahanugutan nga ihatag
ihatag na ituslok na kumbaga sa mga tao action mar kay matamat na kaya mo ganing hambal sa iban ang iban nga mga LGUs ang iban nga mga pungsod action mar lakit na diri sa aton sa Pilipinas nagaplano naman kung paano ang distribution pero like diri sa aton action mar sa Pilipinas nakita ta kay naman sa mga national news nga hindi lang pondo abi ang palaligban sa aton gobyerno kundi pati man ang mga storage action mar no kundi ini-stock ang mga baklon nga vaccine kay ti requirement si Digili action mar may pila dira ka degree Celsius nga required para ma-preserve ang ginatawag nga vaccine kay ti mag-abot diri hindi man na gilayon tanan mahatag sa tanan di may ara ginaiya mga malipas pang pila ka mga inadlaw antes ina magamit nga mga vaccine pero we hope for the best action mar kagati ang tuig 2021 kabay pa nga mabawi action mar no sa nagkalatabo sini nga tuig 2020 pero kay action mar no mga alas 3 pa lang nag-umpisa na kita libot sa dalanon sa syudad sa Bacolod wala na yapili ang oras sang traffic bangon nga bisan alauna alas 3 action mar nga hindi gani peak hour nga ginatawag no damo na ang mga dalanon sa palibot ng syudad nga nagabuhamat-amat bulubugat ang trafiko especially subong action mar nga nagahingagaw puli ang tanan amo gini action mar nga mga inoras nga madamo na sang nagapaugat kung mag-action mar no pero dapat labang imo pasensya samtang nagapauli ka or may kaladtuan ka abi dira early ka na lang kay ti subong action mar moderate tub heavy naman ang dalagan sang trapiko naglabay kita action mar kay ina sa hambal mo bala kahapon nga pinakalaba nga taytay nga sa piyak alihis sa piyak Sure ka? ambal mo pinakalaba nga taytay action mar ambal may lain kay kung basihan mo lang ang lugar nga alihis to singkang laba gid kung walin alihis pakadto singkang tibiri lang isa Bacolod di action mar kay pila lang to kadupa sang taytay ara ka piyak dupa man dangaw mga dupa man imo yaman dangaw mo guro isa naglabay kami magkota ba na sa Action Nixon naglabay kami gabida pag after sa night patrol naglabay kami na daw sakto gid man kay halin sa singkang pakadto sa alihis halin sa alihis pakadto sa singkang gabi dasig lang no isang kisap mata la action mar laba ga taytay laba gid man only in Bacolod action mar pero kung dangawon mo mga sa ka way gani guro 20 minutos tapos na pagdangaw mo Grabe ba? Hindi mo maubos sa 20 minutos, warara. Siguro 20 segundos, di ka 20 minutos. Tapos 20 segundos pwede ba? Sige kanto, ito bala kayong dangaw bala. Karoon action mar kay going kami dito nga area i-update ka pero action mar na mo nagambal nga baw grabe do privilege nga makaagi kita especially kay ati makaagi naman to action mar mga pribado nga salakyan mo baw ang iban gina sa gamsam ginila ang tion balang tiyempo nga ara to sila ginahinay-hinay ay ginila action mar baw nagaagi kita sa 70 million nga taytay di ako na bali action mar ipalabyo nila ilang nga guma sa milyones action mar nga taytay pero anyways sa aton sinibla nga action ti hinahinay lang no kay may nakita action mar mo kay ina ti usually daan ang traffic hindi masarangan isang mga traffic lights pala that's why nga ang aton sini mga traffic enforcers nagapatunga kag nagabulig na gid action mar para tayuyon ang dalagan sang trapiko may ara kita yan nakita nga nagchat-chat pa ang traffic enforcer bangon nga do undecided magbala ang naga-drive sang tricycle action mar kung sa wala kung sa tuo siya maagi mayo lang wala yan na side swipe ang traffic enforcer tiya mo na dapat hinay-hinay gid pag siling gani nga go pag sinias go nahinay lang kay hindi man ni palumbaanay importante safe kita tanan kagami aradan na dalanon action mar no nga kuan bala ulalabot sang mga pasahero nga salakyan mga pribado nga salakyan may mga jeep kag tricycle man action may mga tricycle man kag tricycad I mean nga nag-intra pa sa dalanon action mar especially mga two lanes ni bala nga mga
alagyan action mar no tikis abulubudlay. That's why nga dapat hinay-hinay gid kag aton man mga tricycle kag tricycle drivers. Know your place, hindi man mag siling nga patunga gid kag wala gid ya sang action mar, wala gid sila kumbaga sang pambatok bala kung ma-side swipe sila dira sa mga salakyan. Hinay-hinay lang gid sa aton mga ka-aksyon, dalagko man o kon magagmay nga mga salakyan. Pero ti Araneta State doon po tatay sumag area action mar, moderate to heavy man ang dalagan sang trapiko, ti hinay lang gid. Bangod may motor sa siling sa kainga lugar wala na nagaandar ang traffic lights, kalma lang kag bahar gid sa mga pedestrian lanes kag talabukan tubang San Sebastian Cathedral action mar, may mga damo to sang jeep subo medyo bulubugat man ang dalagan sang traffic. Bangod dito gina nagapundo ang punta Taytay jeep nga nagaplatman action mar sa mga pasahero para sa mga going sumaga punta Taytay area. Kaga actually action mar damo mano sang mga tao nga nagingagaw subong pauli, especially dira sa area sa Cathedral, going panaog may aradang SM Mall na action mar no ti damo man sa mga nagapadulong dito iba nagalinakat na lang gani from downtown area kadto dito sa SM Mall. Kagati kahapon action mar kag I believe basta subong madamo ni siguro sang mabisita man dito sa sa puloy-an ni Mr. Jerry C. Balaction Mar, no? Bangod kahapon, nag-lights on na to sila sang inang Yoyo Land nga ginatawag action mar. Ti kadamo sa mga kabataan, dumahadlok action mar, no? Magtanaw bala sa kabataan kay ti ara pa da ng COVID-19 pandemic subong. Mga kabataan, although nga ti nalingaw, namiay ka magtanaw kay nalingaw sila, kanami sila mga hari kag ngiret action mar. Pero reminders lang sa aton sini mga ginikanan nga nalingaw man tanaw nga ti dapat halong-halong gid. Actually action mar may mga barangay police to gani no dito nga area nga ginakontrol ang mga tawo nga nagagwa sulod to action mar. Kay kon tanawon mo gani ang dalan ato action mar tubang na bala sang balay ni Mr. Cherry C. Sang una, maagyan pa na mo kay ti highway, dala, public road, Balaction Mar. But bangod man nga damo sa mga nagakadto dito, doon na enclosed ang dalan, kag ginamat-amat man sa aton sila mga barangay officials ang pagpasulo dito kay para makontrol lang ang mga tawo. Kag miara pa dani Balaction Mar nga mga kabataan wala sang face mask kag face shield, ara dito naga-enjoy tiba sila magkatol ang ulo sa mga ginikanan kon magkalaano pa or magmasakit pang ila sini mga kabataan. Avoid lang sa mga kung kita mo damo tao bala kag alang-alang na pwede pa man pagkabuas nga adlaw. Importante safe lang kita tanan action mar kag kabalo naman kita sininga Christmas damo gid sa mga nagahiwat action mar no sang Christmas party ang iban patago abi pero ti dapat panumdumon naton nga wala pa ta diya sang COVID-19 vaccine, wala pa kita kaumpisa sang pagpanghatag sang COVID-19 vaccine. That's why nga prevention is better than cure gid mga ka-aksyon. Stay safe lang sa ato tanan. Pero na tista action mar no dalunta na lang nga di ba may ara sang mandatory wearing of face shield na action mar sa mga pampubliko nga mga lugar. Pero may ara sa gihapon sa aton sini mga ka-aksyon nga wala bala nagasuksok action mar bisan sa mga pasahero nga sa sa sulod sang mall ginahimo nila action mar nga headband na lang ang ila sini nga mga face shield. Pero tido nadula bala ang importance kag ang mando sini action mar. Lasing ko 26, balikat ang signal ni Action Eden Aboso sa iya sa observation report sa sarigad ng mga tinion sitwasyon sang pila ka mga dalanon dari sa Bacolod City. Kag dabo-dabo naman sa mga lugar, establishmento ang patagayon sang ila sa pag-on sang lights, Christmas lights. Switch on. Tibuas nga adlaw, Provincial Capital Lagon. December 10, mga alas 6 ang takna sang gabi. Lantawon ta kay sa kada kadto naton magkakson sa Provincial Capitol Building. Masako-sako kag medyo madamo-damo to sa mga ginpang sit up nila nga mga Christmas decorations
kag Christmas lights. Ti i-on ina mag-action. Dungan i-on. Dungan man nato sila masaksihan ang pagsiga sang mga matahom, madinong aggon, no, colorful, ka mga suga, pati ang building sang provincial capital mag-action sa masami kada bulan sa Disyembre, may lights, kaya na action din. Kanta na ang watas sa siyudad ng Bacolod. And pati na mga lugar, Action din, standby ha, kay patawgan ta kaliwat. Medyo di mayong ato sa ding signal. 5:27 Action Radio Philippine Standard Time. Action Eden balik si mo. Ara na. Oho. Alang-alang kay sa action ara si Action Eden. Aber. May arang isang time nga pigaw-pigaw signal. Action Eden plus please kabin. Action Eden. Okay. Sige, balikan ta sa karon action Oliver. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko 28, buo ko lang anay ang first spots. Unang hugada sa atos sa mga commercials. Babalik kita pagkatapos kilaban sini. Cellphone Plus. Dari kita sigida sa una man nga batch sa atos sa mga live streamers. Gabo dito sa live stream. Anthony Jones, Havilio, Siblano, good afternoon action na Marlon. Araman si Jose Mongcal Torilla, good PM monitor lang kami. Inday Blaza, mayong hapon, si Monin S. Casoyon, good afternoon action radio watching from Silay City. John Villarosa, good PM monitor kami from Murcia. Len Cantong, good afternoon Sir Marlon, Hinawaya action reports watching from Saudi Arabia. Si Sai Cordoba, kung maduduman ko ang theme song sang bata pa ako. Hahaha. Jerry Java Vinyas, good PM Sir Marlon. Watching Baguio City, Tamyaw ko lang pamilya ko dara sa Valle Adolid, Hinigaran, Binalbagan. Himamaylan kag Kabankalan, Java kag Vinyas family. God bless Sir Marlon. Yvonne Boyser, good afternoon Axel Marlon. Dan sharing, salamat Yvonne. Listening man si Alex Fuentes. Watching na, listening pa. Ara si Ann Bella. Good afternoon na Sir Marlon. God bless. Si Alex Armonteza, Sir Marlon. Mayong hapon. Salamat Alex. Sheila May D. Onabia. Mayong hapon na Sir Marlon. Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon Mar. Axamar. And to all the listeners, especially sa Malaka family, stay safe. Everyone, Godspeed. Si Sai Cordoba, kung magkapamilya lang nga apunggan ang magkanta. Manang rason gid sang kalabanan na Sai. Oh. Alex Armonteza, Gabanitor Perme, Evelyn Pomoseno, Evelyn Pomoseno, mayong hapon Action Marlon sa taran-taran nga naga-monitor. Elvira Pada, good eve, Action Radio Bacolod. Franklin Tiloheyo, good afternoon, Action Marlon, monitor lang ko. Si Kerfu, alright. Si LM Muhar, regards to Ynet, okay? Bong Tizo Arroyo, mayong hapon sa Marlon, monitor lang ko sa balita mo, Samta Gapatuyo. Neo Lee, good PM Axon. John Anthony Catalbas, mayong hapon sir, watching Felisa Housing. Alas 5:30.
pamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Vice Action Radio Philippine Standard Time. Ang oras Mga bossing, nakahibalo wala kamo nga ang isa katasa sang City Hall Report. good news ni kay medyo madamo-damo sang nakabenepisyo sa ning ginpanagtag nga tricycad kag rolling store. Bacolod City Hall nga balita with Axon Dale Salazar. Axon Dale, may hapon sa report please Kevin. Action Mar 146 ka mga Bacolod noon ang naging benepisyaryo sang Sustainable Livelihood Program no sang Department of Social Welfare and Development o na DSWD no. So sunod diri kay Ma'am Pasgatero
sang DSSD Bacolod, 112 Action Mar ang beneficiaries sang tricycad diri sa syudad. Samtang may 34 naman ka mga beneficiaries nga makabaton sang rolling store nga ginatawaga Action Mar. Ang pondo halini siya no sa DSWD Region Action Mar. So subong hapon gin-turn over ni Bacolod Mayor Bingo Naldiga upod man si City Administrator M. Ang DSSD Head Tero ang unang batch sa mga beneficiaries sa Action Mar nga tinalakipan sang 63 ka mga tricycle drivers kag 15 naman ang rolling stores na subong hapon. Kay sa mabot naman ng December 11, pati gayon ang Action Mar ang second batch sa pag-turnover sang sinig nga mga proyekto nga ginalakipan sang 49 ka mga tricycle kag 19 naman ang makabaton sang rolling stores. No? So sa kabugusan, 146 ka mga Bacolod noon ang recipients sang sini nga proyekto. Sa pamangkot nato na si Ma'am Facilitatero ang pamuno sang DSSD Bacolod kung bala ano ang criteria nga makabaton ka sang sini nga program Action Mar. So sunod diri kay Ma'am Tero, ang barangay mismo amo ni ang nag-sumeter sang listahan sang mga deserving nga makabaton Action Mar sang sining tricycle kag rolling store kay hambal Ma'am Tero ini mga tricycle driver nga nagbaton sang tricycle nagarenta ni sila Action Mar sa tricycle. So this time no kay Ma'am Tero mayara na gid sila sang kaugalingon nila nga tricycle nga pwede nila mausara sa pang-adlaw nga pagpangabuhi. Kabalo Action Mar nagperma pa ining mga beneficiary sang ila sini nga conforme bala nga dapat hindi nila pag-ibaligya ang ila sini nga tricycle kag rolling store ginhatag. Kay kung madakpan mayara sila sang penalty no nga ipapanaog sila ang gobyerno sang syudad sang Bacolod. So kaina Action Del, pula gin ang kolor tanan? Action Mar San tricycad? Pula? Oh, pula Action Mar nga mayara pula. So bala nung gini. Makita mo sa litrato pula may logo ka DSWD kag LGU no sang syudad sang Bacolod Action Mar. So kay nati makita mo din naton ang kalipay sa nawong sa mga beneficiary ang mga rolling store natin Action Mar, mga kababainahan ang beneficiary samtang ang sa tricycle kaya mo ni ang mga kalalakihan Action Mar. Amo lang to ang gin-explain sa ni Ma'am Tero no nga ang barangay mismo amo ni sila ang nag-recommend no nga makabaton sang tricycle o kon rolling store ining mga beneficiary. Kung kita naton ang structure sang rolling store Action Mar, pwede ka makanegosyo sang fishbowl, street food bala nga ginabaligya. So depende si mo diskarte kung paano usaron sang end user or beneficiary ang ining proyekto gikan sa syudad sang Bacolod Action Mar. So mula to nagperma sila sang kasugtanan nga bawal ang pagbaligya kining ila nga nabaton gikan sa gobyerno Action Mar. So sining hapon ongoing pa ang press conference ni Mayor Bing Nadia open man si City Administrator M. Ang Dr. Chris Sorongon ang Deputy for Medical sa Bacolod DOC ag ang OIC sa Bacolod City Health Office na si Dr. Gayares Jr. Action Mar. So may pila diri ka mga recommendations nga nagpangabay sila nga moratorium sa mga locally stranded individuals diri sa Bacolod City humalin December 23 to January 3, 2021 Action Mar. Pero subject pa ini sa approval sang regional IATF. Once nga ma-approve silingon, bawal ang pagpasulod sa mga LSI sa nasambit nga mga petsa. More development regarding sa COVID-19 campaign sa Bacolod City mabatian sa pagpangalagad sang action na firing line. Direkta diri sa Bacolod, the Government Center of Action yo. Action Day sa Lazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action dahil nagapanakayon po ng press conference sa ato sa Emergency Operation Center AOC sa syudad sa Bacolod. Isa ba man nga hapon nagparagtang tricycad ga pula man ang kuan ba? Pulang duag sang sidecar no sang tricycad. Ay paman pa nga pulang bayo ang nagbato. Di bala nun gede pula. Sa bagay kung ako gimmick man ay no. Parang at least babalaan sang publiko muna silang ginbuligan sang lokal nga gobyerno. Isang una, di Black sa Oliver, blow man to. Oh.
Tiga blow mo to sa unang mga traffic enforcer, di ba? Isubong pula naman. Pero ayhan ang makapungko da nga ang kolor pink man. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:44 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Hindi nyo pagbaligyan tricycad nyo, ha? Kay mayara sang kondisyon ba ya? Bow. Ginhatag na nga bulig sa inyo para nga gamiton nyo biyahe, hindi kay para ibaligya. May ayo magalisuran sa Bacolod, ho ba importante ni? Sa mga may pamilya bala outside Negros Occidental, ang ayo sa Bacolod nga moratorium way pa naman naprobahan sang regional nga IATF December 23 tubtob January 3. Ti kung mayara ka mo sang pamilya sa iban nga lugar pero sabi Negros Oriental or iban nga probinsya nga plano magpulit dire sa Bacolod, itimbre nyo nga daan although nga way pa na maaprobahan. Pero kung ako maglantaw mag-aksyon ng regional IATF subong nga mo nag-aaprobar sang aplikasyon para sa implementation sa moratorium, daw halos tanan Akso Oliver gin pang-aprobahan Manila. Laban-laban aprobahan man niyo. Laban-laban na way patagasiling ha. Kayo laton ta pa maka-aksyon kay outside Bacolod ang Calatrava, ang apat ni sila kamang LGU, ang inas na application ato pa to pending pa sa talatapan sang regional nga IATF subject for approval pa naman. Alas 5:45 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Stay healthy, live better pagi sa life extension. Mabalik pa kita pagkatapos ginlamang sali. Balikan ta ang iban nga gamanitor sa ato sa ring live stream. Jen Oasis Sir, salamat kay Jen. Tio di Balanga, Good PM Max Marlon live. Live gid kami subong sa programo. Randy Mark Tio di. Joel Aligato Jimenea, God bless sa programo. Ari kami sa Cityville, Estefania, watching. Good afternoon. Okay, salamat kid sa taran-taran nga nag-monitor. Alright. Level up ang FB Live sang ARB. Thank you man Sir Marlon. Monitor from Barangay Taguling, Alex Montasa. Si Homa Lumena Raban. Si George Gargasiran. John Anthony Catalbas. Salamat kid. Okay, thank you.
Las 5:55. Sa mga high blood, sa mga diabetes, Action Eden Aboso. Action Eden, sa balik ka report please Kabin. Action Margin kalipay sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi ini magdeklarar sang ceasefire bisan pa sa sininga panahon ng Pasko. So kay 3rd ID spokesperson Major Sinon Pancito nabatian sang gobyerno nasyonal ang rekomendasyon sa mga line units kag opisyal sang militar nga padayon ang kampanya kontra insurgency. Lugang pa ni Pancito sa mga nagliligad nga deklarasyon sa ceasefire wala makita ang sensiridad sa hanay sa mga rebelding nga grupo bangod nagapatigahin sa gihapon sang operasyon batok man sa mga otoridad. Pasiguro ni Pancito wala sang dapat ikabalaka ang mga pumuluyo bangod padayon sila nga nagabantay kag handa man sa tanan nga oras. Para naman sa complete nga management sa inyo sining liver detox mag DTX 500 Action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Abal ni Nunoy Manggubat, ara pa ko ng mga badyaw daw sa Plaza Publica, damo pa ko do. May nag-message man diho si Alexa Montesa, may mga badyaw pa ko nung Aris Bacolod di. Kasi mo nang ginamunong nga nakapangasawa, nakapamana sila Bacolod nun. Amo nang hindi sila magpuli sa lugar nila. May mga obra na sila kuno. Iban, why na sila guraga pangayo kayo? Problema sa atay, nag-argoy, nag-auriod. Ibang nga balita way tamalabutan tutok sa Action Farming Line las 7 tabdo balas 9 with Action Artay Hopon basta Wednesday. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action on Defensor. Ako naman Action na Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio!